News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isa yung oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag sumuman, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Sino tamyawon ta Merry Christmas man? Advance Merry Christmas sa nagapalaptas ang bomb threat. Anong ara sa utok mo sagi? Sagi ka palaptas ang bomb threat man? Advance Merry Christmas Isa na lang kabulan kag anong kadlaw ang nabilin Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Compony City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinanda mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad.
Iwat kita nga magatalakay na sa pila ka mga dagko nga mga issues. Nga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kaga internasyonal. Mga mainit-init ka nagabaring aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagan. Sa kinahanglan maging kaupon man aton karon ang mga balita na kag informasyon halin sa aton nga mga K5 Patrol reporter. May kangtanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Naton karon sa patrol K5 Kim Kaluyo. Upod man sa mga balita magkaron nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters sa ila sining tag sa mga area of assignments. Nagikan sa Iloilo City Hall upod naton si K5 Jenny Kauyunan, Provincial Capital K5 Alex Escalante. Kag subong mga tipon magkaron nga mga balita kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Sa mga pilaman ka mga dalagko nga mga balita nasyonal at balita internasyonal, para manaton karon ang mga balita nagikan sa ato nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Kinandan po naton dire sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo K5 sa gihapon K5 June Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Wednesday, November 19, 2025. Kapit sa 19 na kita subong edisyon ba. Last nga second to the last nga Miyerkules sa bulan sa Nobyembre mga K5. No, pitsa 19 na kita subong edisyon. 36 na lang kadlaw. Mga K5, 36 days more to go. Christmas na. Ani sa aton nga mga sino nga aton nga tamyon una nga panamyawon sang Christmas man. Mga K5 ang mga bamtret kapalapta ka bamtret siguro maniguro aton nga unahon panamyawon ay no. Ayong gabi kag advance Merry Christmas sa nagatakwan sa nagapalapta sang bamtret. Ang pamangkot naton K5 Andre, di na sa gabakal sang Bombay man. Pertik na mo damo sang Bombay as mo. Pertik na mo damo sang Bombay bla K5 Andre bla. Aray mo Bomba nga sos Maria ihunis ti grapon ni Santisima. Mga 26 na pila na 27. Sobra pila na ni kabilog ning Bomba nga pinang tanom niya subong sa bilog nga kuan man. Sa bilog diri nga Iloilo kag probinsya lang kag syudad. Sobra na 26 ka kuan mo ka bamtret ang nabaton sa ngaton sining nga mga eskwelahan mo sari-sari nga eskwelahan diri sa syudad kag sa probinsya mga K5. Ay grabe. Pamangkot naton di na sa bakal sang Bomba man. Tapos sinong kabaligya siya ka Bomba ni man. Although mga K5 nga hindi man siya kuan hindi man naton dapat ini kasiling lahog-lahugan kag pulo pabayan na K5 Andre. Kay inalantaw naton base bala kun mind conditioning bla. Nga ginakondisyon mo ang tao nga hindi na magpati sa ulihi. Kay pirmi na tanan na kuan, pirmi na tanan frank. Pirmi na tanan it's a prank. Mga K5 kada hambal amo nati. Sinabi perpeti amo na sang permiro kulbaan. Tapos ang uli daw ay ka naman daw kampante ka na kay manti. Permi lang may bamtret mo pero ti wala man gali. So sa ulihi mga K5 daw makampante ka na kay ang hambal mo pahog-pahog malang na gyapon. Ti hasta sa ulihi way takabalo mga K5 nga base balakon base balakon na dugo kibot kita. May ara giman bala tuod nga Bomba bla nga pinamutang bla, So amo na kon nga ang ginakwa naton subong ginalango-lango lang naton. Subong pero hindi ni dapat pwede pabayaan. Ang pamangkot naton amo ni ay mga K5 anong ginahimo sa aton nga mga pulis di? Parte sa mga Bomba nga ini. Makon mo na pito ka mga eskwelahan diri sa syudad, nakabato sa bamtret subong lang adlaw. Makon mo na subong na yung adlaw mong
Kalinapta nga mga bomb threat mga kakifay sa mga nagkalain nga mga eskulahan, 7 ka eskulahan subong adlaw. Ang CPO, ang UP, ang SM Delgado, ang Colegio de San Jose, Iloilo National High School, West Visayas State University, ang Wasong College, ang Iloilo Science and Technology University, ang Central Philippine University, tinatawa nyo bla, St. Teres, Colegio de San Jose, Iloilo City National High School, Wasong College, Iloilo Doctors College, Halandone Memorial National High School, Ramon Abansiña National High School, Iloilo National High School, St. Robert's International College, Port San Pedro National High School, Iloilo National High School, paimso sa tanan-tanan nga mga eskulahan, galiw. Mga kakifay, puro tanan may mga bomb threat. Now, ano ang ginahimo sa ngaton nga mga pulis? Kada eskulahan mga ka-K5 nga may ara nga nabaton nga bomb threat, ang ginahimo sa ngaton pulis, ginakadtuan sa mga eksperto nga mga bomb expert. Mga, ano pa no, sila gani, mga EOD, explosive and unit. Napanawag sila gani. Mga ka-K5, no mo ni mga eksperto, mga ka-K5. Ang ginapadala sa ngaton nga pulis. May mga SWAT, may mga kung ano pa na. Yung mga grupo sa mga pulis naton, mga ka-K5, ang ang ginapadala. Pero pamangkot naton, sa diin bala nagaagi ang bomb threat. Sang una nga time ang bomb threat mga ka-K5, nagaagi sa Tripuno, gatawag sa Tripuno, no? Ring ginaya, garaging ring ginang Tripuno, tapos may masabat na. Pagsabat siya nga, hello? Hello? Central Philippine University, balay na eh? Ano ba lang kinahanglan mo? Kinahanglan nga maghalong ka mo dira. Sino ba lang ini? Hindi na kinahanglan nga makilala mo ako. Nga hindi kinahanglan nga makilala ko ikaw. Tungod kay nagamaskara ako. Kinahanglan nga maghalong ka mo dira. Kay may gintanom ako nga bomba. Yung mo bala? Ha? Bomba? Nagtanong ka sang bomba dere? Ho! Ginbunyagan ko pa gani sadto. Diba? Sang una nga tiyempo, mga ka-K5 ang mga bomb threat, amo na, gatawag sa Tripuno pa na ikagi, may istorya mo na iya personal, itingog ka na iya mabatian. Ang ari ang mga ka-K5 nga bomb threat, gaagi sa social media, gaagi sa messenger, mga ka-K5 sa messenger gaagi. So, sino nga ekspertong pangitaon nyo? Ang aton nga inang expert sa bomb and disposal unit or bomb and explosive unit. Amo nang inyong ginapadala. Okay man na. Hindi Blacky 500 kay base kung tuon gid man. Now, ano pagid ang dapat? Ginapadalaan sang SWAT, ginapadalaan sang mobile. Sang PNP Mobile Force, mga elite nga mga puwersa sang pulis na to na mong kakanto. Pero mga ka-K5, gautoy-utoy kadlaw ang manog pahug. Gautoy-utoy kadlaw ang mga naga-bomb threat, nagapadala sang bomb threat nga. Tungod mga ka-K5, nga supposedly, dapat ang aton nga mga pulis, imbes nga expert sang bomba ang dapat nga pangitaon, dapat ang eksperto sa internet, ang eksperto mga ka-K5 sa social media, eksperto sa internet.
Amo ni dapat ang inyo pangitaon. Kagamo ni dapat ang inyo nga ipatrace up kung sa diin gidang original nga nagpalapta sini sa nga mo nga mga pamphlet nga ini agud to nga makilala. Bisan pa naka-block. Naka-block or ang iya mga kaki-5 naka-hide ang iya sining identity. Pero ti may ara nga mga ngalan, may ara nga makita. Bisan pag in-delete siya balay na blang dapat makita sa ngaton sini nga mga eksperto, mga kaki-5 sa internet, sa teknolohiya. Amo ni dapat pangitaon ta kay mga diri kaagi ang pamphlet mo ngini bla? Okay man nga may mga pulis nga ginapadala sa mga eskulahan nga kutob sa mga bomba. Tapos ang pamahog sa bomba tiyo tutoy kadlaw. Ang yun yung mga into sa mga pulis to, mga haslo. Mga kakifay. Dapat amunan ni dapat ang aton pangitaon. Amunan ni sila dapat ang gamito naton. Mga bamthret lang tawa nyo blang syudad sa Iloilo kag probinsya. Halos tanan-tanan nga may eskulahan niya may mga bamthret. To tanoy mo sa aton nga mga pulis ni. Nami lang gali mga pulis tadi bisan. Anong nami sa mga pulis tadi subong diri sa syudad sa Iloilo man? Anong inyo nga eksperto di man? Expert ka mo diri sa ano man? Nagligat to, may nabunan matong babae, ta subong may pagani ang brakpan tong nagbuno to. Bisan pagani nga may ginpagwa nga reward money to sa Mayor Isa Trinyas Cho. O hindi bla? Tapos subong may 100,000 nga ginhatag naman sa Mayor Isa Trinyas to. Te mga kaki-5 bisan may ara nga 100,000 pero hindi mabalaan sa aton nga mga pulis, hindi masulba raw. Pila ni kadlaw nga asod-asod nga bamthret ni. Halin pa ni isang kwando mga tatlo na kadlaw nga asod-asod. Nga sige-sige ni bamthret ni way gapon sa may natrisa, way gapon sa may nadakpan aton nga mga pulis. Bisan isa lang kabilog tanay ka pagkatapos para nga panitan buhi ba? Uy ni gani. Puktulan ka dulunggan ng haso ini. Ano ang imuon ta lukitan mata? Ano ang imuon ta ni siya para madudla? Kan tawab lang perwisyo ginhimo ya sa aton. Kamakon mo 20 plus ka mga pamthret nga ginhimo makakifay mapamangkot naton. Ano ni sila din sila din ang tuntong ni din nga bakal sang bomba ni man. Kada mo damo sang bomba nga pinang tanom yo. Dugay ni base magpalamuhi na ni pinang bunyagan nya guro ni gaulan-ulan pangadaan. Damo bla sa mga pinananom yung mga bomba bla. Mga kaki-5. Way kamo sang mga kampiyon nga mga intelligence nga ari dire. Nakalibot-libot kamo dire sa syudad kay 500. Ang mga pulista nakalibot-libot kamo dire sa syudad kung sa diin ang posibilidad nga mga lugar nga nagabaligya sang mga explosives. O hindi Blacky 500? Dapat ginlibot nyo na ni naton din gani di part nga baligyan sa mga explosives de. Bilibuton ta. De may ara may positive, may nagbakal damo. May nagbakal damo nga mga explosives. Ano? Te ano bi? Kung wala diri sa syudad sing Iloilo, sa probinsya bi basi may ara. Kung wala sa probinsya bi magkulukad to tabi mga ruhas, mga aklan abi kung may ato to. Kung wala niyo ni matabok tabis di Grosby kung may biligyan to. Kung may nakapangbakal to. Mga kaki-5. After that, kung wala, yabi mga usisa tabis Manila to. Basi may ato to. Kasi dito sa nagbakal. O hindi bala? Ano man? Wais malang ni mo. O hindi bala gamit malang ni utok mo. Gamit malang ni brain cells kay 500 mo. Ano aton mga policeman? Hulat ka mo. Tapos ang syudad ta, may nagagwa ng balita, nga makuha naman sila. Kasi ko na mo ning serye, makaki-5 nga padamo-damo, bamthret, para nga madula ni ang isyo, parte makaki-5 sang pagpangawat sang mga barangay, kapitan nga 8,000. Ano ni? Diversionary tactics yung bamthret ni nga mga yunipunggol ka mo. Basi diversionary tactics yun ha. Para nga damo-damo bamthret ni para nga mga media dito matutok sa bamthret ha. Why kami malipat ya sa mga kawatan yung mga kapitan? Why kami malipat sa mga hold-upper yung mga kapitan? Mga kakifay?
Oh, basi inyo na ni style bla. Nga damo-damo ang bamtret ngay palaptan rin sa bilog nga syudad kay Iloilo. Para nga daw dismulado pating probinsya ay kwanon. Labutan. Tapos yun na dismulado pag hindi ipasa to sa mga parinti to sa ibang mga lugar sa Antique to sa Roas Capes. Kundi pag nga mga lugar. Para nga daw dismulado. Pero sa pagkamatudang base diversionary tactics yun para hindi matribukaho kag hindi masunod sa media, mabayan sang media. Ang ining kontrobersyal nga pagpang-hold up sang mga barangay kapitan sa aton nga mga AX beneficiaries de. Indayhan na mo base. Oh! Gina-divert yung isyo? Oh! Abi nyo malipat kami? Nga ikwan yung para nga madula tong isyo parte sa mga pang-racket nyo sang tag-8,000 sa mga individual to or assistance to individual in crisis situation o kunaek. Hindi kami malipat. Ang Bamstret mga ka-K5 ibalita namon. Pero sa gihapon, hindi namon pagkalipatan ang ginahimo mga ka-K5 na pag-abusar sang sining mga barangay opisyal, ilabi na mga barangay kapitan, nga daw kaangay sa mga hold-upper. Kamakon mo na nga bantayan mo ng imo to nakabato ng pumuluyo mo sang Jismel. Pag po sa sagwa to, bantayan mo kag lambatan. Kaya balon nga dalading Jismel, dalading 8,000. Doa lang klibo, imo, puli na to. Pagkatapos, kung magreklamo ang mga mga benepisyaryo, daw sila pang may sala, daw sila pang tumbuyon nyo. Daw balon nyo pa nga, salamat ka mo gani, may ginatagan pa ka mo. Sang sa wala na gin. Daw pamatyaga mo, daw may sala pa yatong mga ang mga benepisyaryo, mga ka-K5, ay kampyon. Sige, standby ka mo. Sabi nyo kay Bamtret ni, madala nyo kami sa Bamtret nyo ha. Istoryahan tara karon mga K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Diri sa K5 Night Watch. Masunod naton nga mga headlines mga ka-K5. Councilor Nene Dilaliana nagpamalibad na nga maghatag sang komentaryo may kangtanan sa pagbuhin sa mga barangay opisyal sa AX. Agod hindi mapiktuhan kunong investigasyon. Kunya guta gani ara kada dasig simo. Pro kon kinanglano sa aton nga mga pumuluyo gani hindi ka. Inano man. Hindi bla. Sa di na mas importante ang pagpangyaguta o kon ang ini mga ka-K5 ang pinaka-importante dire. Kangaway ka mo gana mag-investigar sini. Ga-investigar ka mo gani sa ginahambal ninyo nga mga flood control projects nga mga anomalya di. Gahambal nyo may mga ghost projects diri. Ga-investigaran nyo gani. Galing kay subong daway ka mo gana mag-investigar. Kay ang ngalan nga ginapaabot-abot yung dapat malakip kag dalahi ang pangalan sang kongresista diri sa syudad sing Iloilo daway gid mamitlangan ang tanan-tanan nga mga pangalan nga ginapanglawag daway gid mamitlangan ang ngalan sang ginapaabot-abot nyo. Instead ang kabaylo sina ang namitlangan pa among kaalyado nyo nga nag-alsa sa inyo sa nagligad ng eleksyon. Lantawa. Isa ini mas pinakadako kag mas pinakaimportante ini. Nga imbestigaran sang City Council nga mahambal kamo nga hindi na kamo mag-intra pa kay tungod ka para hindi mapiktuhan ang investigasyon. Nagbalibad naman kamo. Style nyo bulok. Pero kung iya gani mga ka-K5 sa anomalya sang kontrapartido nyo, sang kontra nyo sa politika, tuduhan nyo nga punsok. Punsukan nyo tanan-tanan. Pero kung iya gani sa mga kaalyado nyo, babayan nyo, amo kamo sini, amo ni ginahambal nyo. Nga kamo ang nagaserbisyo sa mga pumuluyo. Amo ni ginahambal nyo nga public servant kamo. Public servant guro sa inyo kaugalingon nga mga bilik sang ilik nyo. Serbisyo publiko. Serbisyo sang kaugalingon yung mga bulsa. Serbisyo sang kaugalingon yung mga interes. Ang nga mapiktuhanaw. Paimbestigaran nyo daya ang taga
DSWD. Paimbestigaran nyo na ang taga DILG. Kamo, may ara kamo nga poder sa City Council nga mag-imbestigar sini. May kaangtanan sa sining ayuda nga ini. Ikaw ang chairman sang committee on ano gani ni siya nga kuan man? Mga ka-K5 ang social services. Ikaw ang chairman sang social services pagkatapos hindi ka mag-imbestigar? Daw sundon mo man si Madam Irene ba? Nga ngambal ni Tiyay Irene sang kagapon. Ambal yan yung bot, way kong balo. Yan way kong kabalo, yung parte sa action. Yan way kong balo, yung way banto. Ka-K5, mga bulag kamo kag mga bungol kung ang maapektuhan ang mga kaalyado nyo, ang mga upod nyo sa politika, ang mga lideres nyo sa barangay ilabi na gid, ang langga-langga nyo, nga mga tampuhaw nga mga barangay kapitan. Lalabot ang iba ni mga kapitan nga mga maayo ha. Ay mga matarong man nga mga kapitan mong. Pero halos kalabanan sa mga kapitan dire, mga damol guya, mga lampingasan. Mga wala huya, mga sindikato. Mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak sa kwarta. Kung kwarta ang paghambalan mga K5, garalagnat kaga purula kag mga nagabunodlo mga kalimutaw nila. Mga K5. Ikaw ang chairman sang committee on social services pagkatapos hindi ka maghatag sang kamagimo sa investigasyon. Ano na namitan mo nga investigaran? Ano investigaran mo? Amo na yung problema. Mga K5 kay kung kaalyado nyo gani. Daw sa ano ka mo? Ariya Yunis, tigarapon ni Santissima. Salamatan nyo lang. Kay wala ko da, kunara ko da. Kaling kay ti, why kuda mo? Sige lang, so mga K5, why ka mo tsansa nga mag-imbestigar? Imbestigaran nyo gani ang kadasi gani sa inyo magdesisyon sa una nga tsimpo. Sang ginimbestigaran nyo si Barangay Kapitan, inang Ronela Vanessa sang Barangay San Pedro Mulo, asang San Pedro Haro gali, asan Isidro Haro, K5, pagkatapos sinuspinded nyo gani dayon sa anom kabulan. Nawa nyo gani pagpatawag ang isa kag papasabta. Nawa nyo gani ginhatagan sang kahigoyonan nga maghambal sa City Council. Agod nga magdipinsa sa iya ko galingon. O hindi bala? Ari ang mga K5 masyado kaklaro ni pumuluyo apektado ni. Ang tanan-tanan nga mga pumuluyo nga nakabaton sang AX nga 10,000 pesos nga ginbuhinan sang 8,000, apektado ni sila tanan. Amo ni sila ang ginarepresentahan ninyo nga mga konsyal sa syudad. Tapos mahambal karon si Councilor Nini Dilaliana nga hindi na sa kuno mag-intra kay tungod nga base mapikto ng investigasyon. Nga hindi pwede nga maimbestigar kamong inyo, Lain may investigasyon sa DSWD. Lain may investigasyon sa DILG. May poder kamo nga mag-imbestigar sa ni. Kay pumuluyo nyo na nga apektado. Kasalig kamo inyo, kidamo kamo kwarta. Lantawan nyo pala mga pigado na niya mo pa yung pasalamat lang mo kay hindi Tatay Digong presidente mo. Mga Tatay Digong presidente ni pagtawag mo ni sa 888 pagsabat Tatay Digong niya ano ba yan? Ano na Tatay Digong mga kapitan diyo ginganan siya nila ding mga AX sa beneficiary so inatag na 2,000 tapos 8,000 lang dingin pangkuha nila gin pang racket sa mga kapitan diyo. Ambal guro dahil sa Tatay Digong nga siya sige hulatan nyo ko da makadto ko da. Kapag tapos pag-aboti pang tampuyungon ka mo yung Tatay Digong kay why ka mo sa maging ubra nga mga konsyal mga lawlaw ka mo. Puro ka mo mga abi ko anay kami mga baguhan nga mga konsyal das konsyal Nini Dilaliana bag-o niya abi ko niya pakitang gilas ni ang pakitang gilas siya do binata bata. Ang pangyaguta bla daw pamatyaga niya daw kaan profesional bla pangyaguta siya nga isika pariyo mong iya pero nga kinanglanon nga mga importante kinanglanon para sa mga pumuluyo para nga ma-proteksyonan ang kapakanan sa aton nga mga pumuluyo pinabayaan niya yan kanami nga klase Kila mga K5 sa ato sila nga pagpangalagad Robert kita magsailo sa ibang pagit nga mga balita kay informasyon K5 News FM Flash Report. Drag by bus operation sa sila nga Metreon with K5 AJ Cordoba. K5 AJ, go ahead.
Kaya John, isa na naman sa exclusive sa Kipag News at Emilio nga Gambay Baso Perisyon ang ipatigayon sa joint ini kakipag John sa Police Drug Enforcement Group kada Dumangas Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Major Ken Albert Lipsia na tigayon ini nga maaresto ang tumandok sang Barangay Pilimon North sa Banwasang Dumangas nga si alias Wing 42 anyos. Na bakla ni siya kakipag John sa suspected sa bo sa isa kasakay sa balor nga 1,000,000 pesos dire mismo sa iyang tiyanggi kasi kadyo na. Kag sa pag-artista na may dali lang K5AJ. May tiyanggi? May tiyanggi siya? May tiyanggi siya? Siling ko may tiyanggi siya. Ang subject may tiyanggi. Yes, correct. Tapos ang tiyanggi niya may mga ginabaligya sa nga mga kwan, nga mga sari-sari, nga mga baligya sa may tiyanggi. Yes, ang sari-sari store gid na. Sari-sari store gid. Tapos sa sari-sari store ya, may ginalakot sa nga baligya nga shabu. Posibilidad yun. Amin yung mga suki. Yan, suki. Bakal na kamo diaryo. Asin, bitsin, ginamos. Dala na shabu. Mantika mo na, K5AJ. Pero hugot nga nagapanginwala dire kay Kipag John ang subject. Panginwala siya. Okay. O sige, proceed. Hugot nga ginapanginwala kay Kipag John kay kuno sa iya halin pa siya gani kuno sa umahan niya mo kay pangumay niya nga obra kaga tricycle driver man nagabiyahe dire sa Barangay Pilimon North sa Banwasang Dumangas. So iyan na lang ina kay Kipag John panindugan sa aton sininga husgado. Pero ang aton kapulisan hindi man siguro maghulag kung wala sila sang mga informasyon nga ining si alias Weng nagabaligya o kung nagagamit sa ano ni sa lalaki ni kon babae? Lalaki kakipad. Lalaki ni sa alias Weng. Siya lang isa, ano may asawa ni, may kabataan, wala? Kasado ini kakipad yun kag may Kasado. 3 ka kabataan. Kasado, 3 bataan. Ang asawa niya, rada, wala? Sa ila ko no balay kaya ang balay nila kakipad yun malayo ini sa ilang tangge kung adlaw sir asawa mo gumantay din no. Gusto mo mag-istorya kay kakipad yun? Oo man. Pero ayaw mo rekadiri. Hindi siya kuno kakipad yun. Ay hindi siya, gabalibad. Magkutabi kung beneficiaryo. Ano? Kung adlaw si misis niya. Yes. Kung gabi siya nagabantay diri sa iyang tangge. Okay. Magkuta sabi kung beneficiaryo siya sang AX, hindi? Beneficiary ka ba siya sa ex? Hindi. Kambal ni kakipad yun, dire. Ay, hindi ko no. Hindi. Ate mo na baligyan na sa Shaboy, hindi mo sa beneficiaryo. Sobra ka na sa beneficiaryo ka kakipad yun. Kaya ano mga na-recover sa iya, K5, EJ? So, na-recover dire sa iya ang isa ka smolit held nga sa siya buong na bakalang by bus money. At pagrekisa, may arapagid sa mga binilog-bilog. Kadiri tatlo ka sa siya kakipad yun. Okay. Ang budol money, kag isa ka pouch, kag isa ka cellphone nga K5 kakipad yun. Si alias Weng, Cellphone nga, K5. mga kakipad. Okay, anong kwan ang inang pila ang kwan, pilang iyang by bus money, 1,100? Yes, correct kakipad yun. 1,100 pero ang 1,000 budol money, ang 100 lang among kwan, kwarta. Matuod, oo. Okay. So sa subong na kita John, padayon ang inventory diri sa aton nga police cruiser buyer sa mga na-recover sini kay alias Weng. Tinanagahapa na sa subongaw. Ginapahapa na sanay. Nakapungko na siya kakipad John. Nakapungko na siya. Okay. Nakatubang na siya sa iya sining mga item, DJ item, siya item kakipad John. Okay. So, sa inventory, nakita dire rapo sa may kuno may isa pa ka sa sino mo panaw sa ginhapan niya ginaw. Amo pa na. So ang na-recover isa ka sa nga buy bus item, then may 3 pagid. So suma total mga 4 ka sa tanan. Yes, correct kakipad John. Okay, ano pagid ang mga recoveries? Cellphone, may digital weighing scale pa? Ano? Why? Wala kakipad John. Ano na sa'yo? Calculator ng isa na, Amo na sa cellphone? Cellphone gali na nga keypad, ina? Abi ko calculator ba? Tapos ang ano ng isa na ng pouch? Pouch nga itong. Nga itom. May unod na, why?
Amo na sa dira na sulod kasi tayo yun ang Ang 1,100 pesos sa ang tatlo ka. ang tatlo ka sachet. Ginapagyan sa sitio ko. Okay. Sige, no? So, pangkabilugan, 4 ka sachet, kag Yes, 1,100 nga baybas ay money, and may cellphone nga daw calculator. Ay, pouch. Kag, why na? Amo lang mga recovery subong sa iya. Yes, correct. Okay. Sa Changi yada, ano lapad ng Changi yada? Pakita yun? Siling ko, lapad Changi ya, gamay man lang. Hamay-hamay man lang. Siling ko, hamay-hamay man lang Changi ya. Kung kita pa lang tawon kakita yun, dako ini nga siyang kaya kay madamo man sang stock. Tapos may aray na diri sa nga, anong unod correct mo ni sir? Mga soft drinks kakita yun. Abi Soft ko na- drinks, ice. Abi ko na yung bar. Abi ko Dako na. man ini nga kapital. Mga pila kapital mo ni sir? May 20. So ginaruling nga nila kung nakakita. Rolling. Ang unod sang refya, no? Mga soft drinks. Yes. Ano soft drinks sir? Soft drinks. Mga soft drinks, ice water. Okay. Abi ko na ko masabat sa nga sini mga shabu man na da unod. Grabe ito sir. Parang nyo na ba? Why unod shabu, why? Why? Ati sige. So ano ni ang combined team ni sang ano? Yes, Joint Drug Bypass Operations ang Police Drug Enforcement Group sa Dumangas Municipal Police Station na ginapamunuan ni Police Major Ken Albert Lepsia Patikad. Okay. So diin nga lugar ni dapit na ang pagdakop siya? Diri ni sa Barangay Tidimon Port, Banwas ng Dumangas. Barangay Pidimon Fort, ba layo gani. Sa sa Lublob. Yes. Okay. Before sang Taytay, may cruise. Kumampakad ka baratak Nebo, before sang Taytay, kakitad yun. Sa tubang sang Isaac University, may suludlo na, sa wala. Okay, tultulan ko Dira dapit sa may unan sang Taytay gali, may likuan pa wala. Pakadto sa pakadto sa Don Bosco. Correct kakitad yun. Okay, sige. So salamat kit kay 5AJ. Sige no, sa ating mga kakipay, bantayan ang dugang update no, sa sining drug bypass operation dari sa Banwas ng Dumangas. Ang ining plus report, yung dulungin ninyo sa Kalwan sa Day 3 Bayo para sa musiko nila na sa mag Day 3 Bayo. Ako si kakipay, J. Cordoba para sa kampiyon ng balita sa Bisyo Publiko Kalingawan, Sililo, C5 News FM. K5 News FM Flash Report. Kabatian mga ka-K5 Flash Report nagikan sa patrol with ka-K5 AJ Cordoba. May kang tanan sa sining isa ka iniwat nga drug bypass operation sang aton nga mga katapos sang Regional Drug Enforcement Unit upod sang Dumangas inang Drug Enforcement Unit or Municipal Drug Enforcement Unit mga ka-K5 kag pagdadakop sa sining subject mga ka-K5 nga si alias ganito alias Win mga ka-K5. So recover to 4 ka sachet gulo ginagmay na subong recovery sa aton nga mga pulis matamat guro tahaw subong baligya shabu matamat guro tahaw gwa sulod sa mga shabu di kay nga na bulgar ang ilang hari-hari. Na bulgar gid. Ang nagbulgar sa hari-hari na si Utol pa. Siguro may instruction siguro nyo kalma mo na kalma. Kalma bibi, kalma. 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 Hindi mo na magpakitang gilas. Kay si boss to daw kuha na to. Si boss daw warakwag. Hindi daw gin waragwag na to ni Utol yaw. Kalmak mo anay. Kamu na daw medyo hamay-hamay guro subo mga nagkaladakpan ng mga kuan guro ni mga gulo ginagmay guro ni mga dagko subo nagpahimunong ang big boss nga daan dapo girls gid. Bilik sang ilik ken gini wakal ni Utol ya. Ay kalainin. Mga ka-K5
Balikay kita dugay-dugay, hindi ka mo hindi ka mo halina. Mo saylo, like and follow lang Sa duwa ka mga Facebook sang K5 News FM Iloilo, kag sang June Kapulot News Live mga ka K5. Like and follow lang ka mo da parang magdamo-damo ang mga followers namon. Kag sa aton nga mga tagparamati, stay tuned, stay watching. Sa aton sining Facebook page. Ang mga balita ang inyo batan ng builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 na superior antioxidant. Kag subuman sang Mighty C di alkaline nga vitamin C. Ka-K5 kinanglanon nato ning power duo sang klinika de alternatibo medisina with Docramil oil. Bangod kay importante ini para magapabilin nga healthy ang aton nga lawas mga ka-K5. Kinanglanon nato nini ang duwa ka mga food supplement para magapabilin mga K5 nga maayo nga to sini nga lawas. Tungod kay ang klinika DTX 500 kuno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton nga nagapunto maghimo ini sang kanser. Labi kag labaw sa tanan mga iban pa nga mga balatian tulad abi sang diabetes, hypertension, high blood. Labi kag labaw ang mga diabetes makakipap ka o mga diabetes ang mga kanser. Nagkalalayan nga klase sa mga kanser, prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, colon cancer, kag sarcoma cancer, iban pa nga mga kanser. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols sang DTX 500. Halin sa iya nga sugarcane extract batok sa pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Wala labot sinang Mighty C nga ini. Amo naman ni siya isa ka alkaline nga vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon man kalaguba naton nga mga selula sa ato sini nga lawas through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas naton, proteksyonan ng aton kawagalingon, magklinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Makla nyo na sa mga butika sa tanan nga mga nagkalalain nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center. Mga ka-K5 kag pwede man ninyo ma-order sa Shopee. Ang aton nga oras alas 8:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabahal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so-so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon ng estasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyong na estasyon, K5 News FM.
at Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 25 minutos na kaligad sa alas 8. Pasiplatan ta nga ato sini nga mga followers prober naton ara na si K5 Jenny. Aber, antes kita magpasiplat sa mga followers naton, check naton unang report kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan mga K5 sa pahayag nga si Councilor Nini de la Llana, hindi ron kuno mag-imbestigar, no? Kay tungod nga base kon maapektuhan pa ang investigasyon sang bot sino nag-imbestigar ang DSWD gid man, no? Ang DILG way gintra mga ka-K5 angot sini. So, hindi na siya kuno mag-intra. Pero kung mga yampak-yampak na sigilanon, kinasig siya. Check naton mga K5 ang report kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM, kampiyon report. Sa K5 June, no comment na si Councilor Nene de la Llana, ang committee chairman ng Committee on Social Services sa K5 June, may kaangtanan ni sa gihapon no, sa issue regarding sa mga barangay officials diri sa Iloilo City nga ginbuhinan ang mga ayuda sa mga beneficiaryo sa Department of Social Welfare and Development under sa programa nga Assistance for Individual in Crisis Situation kay K5 K5 June. According to Councilor Nene, ginahatag na ang otoridad sa DSWD kag sa Department of Interior and Local Government o kung DILG ang pag-investigate kay K5 June. Nagpamaliban na siya nga maghatag sa komento because since ongoing na kay K5 June ang investigation, it seems like ang guwa sa nila K5 June kung maghatag pa siya sa komento mangin sub judice which means sa K5 June ang sub judice nga mayukon ara na sa korte kay sub judice bilik sang ilik ya. Sobra man ka abogado ni sa kay attorney na ni sa subungaw. Ay kung aras korte na kay sub judice. Again, ato yung lang kay K5 June, gin example nilang bala nga hindi na siyang pagataga sa komento kay ongoing na investigation kay it sounds like nga hangay nga karon nga sub judice na kay K5 June ang guasin niya kasi pala probably maapektuhan ang investigation kung ano man nga statement ang ipagwa ni Councilor Nene de la Llana kay K5 June. That's why nga nag-opt siya nga or nag-decide nga no comment na siya kay K5 June. Nagahambali pa gani nga ni makotaton siya nga it's council makakandakpan sa investigation in lead of legislation kapareho sa niluban nila pala sa pagkandak sa investigation sa mga waterways mga proyekto nga gintukod sa waterways. Ang ba niya nahulaton anay nila ang
resulta sa investigasyon sa Department o sa DSWD kag DILG kag dito siya kay 5 June dila siya ma-decide kung ano pa ang pwede nga mabulig o kung ano pa ang pwede nga maobra sa City Council once nga may investigation na ang DSWD kag DILG kag 5 June. Ay na kay 5 June pamati nato no alipot lang gid ang sabat sa aton ni Councilor Nilana sa ning pamangkot naton siya regarding sining issue sa AX kay 5 June. Kung ara na guro na sa DSWD kag DLG hindi na ko comment kay niara na sila steps nga ginobra. So hindi na ko ka intra kay plus kanambal nila kung may investigation na hindi na ko ka hindi natakambal do subjudice na guro. So we're not planning to conduct a investigation sa council seems sa ginobra naton balang EW station sa mga wala ta sini ang report nila and then we can take it from there kung ano ang ambal nila ang DSWD. Okay. Why mo siya gin pamangkot kon pero ti nagapati ka nga nangawat giman ang kapitan. Amo na mga pamangkot bla mga simple lang pero sensitibo bla kay 5 Jenny. Namang why mo ni siya na pamangkot siya nga muna naton pero councilor Dilaliana nagapati ka man nga ang mga kapitan nag-racket giman to tag 8,000 ginbalik gimbaw ginkuan giman lang nang racket giman sila gapati ka man amo na nga mga pamangkot ani na pamangkot mo ni siya why K5 Jenny dali lang dulas K5 Jenny dali lang dula ang linya ni K5 Jenny mga amo na kundi presabi mo na pero tapos medyo hindi na sa ka-intra no kay ti hulaton anay ang resulta sa investigasyon sang DILG kag sang DSWD. Okay, no karon kay hindi na sa mag-intra ti ko pamangkoton mo sa tani dayon nga pero ti ikaw gapati ka man nga mahimo ni sa mga kapitan. Parang balanta ko nanong yang da mo na dayon madakop ang yakiliti. Okay, 5 Jenny. Actually, kay 5 June, no, wala na kita naka-follow up question sa iya since, kumbaga, hindi na sa mong, no? Hindi na sa magkuhan mo, hindi sa mag-comment mo. No comment siya, no comment. No comment na yun siya kay 5 June. Gituhan man natin sa kay 5 June actually nga laboton. Ang iban pa nga mga konsihal. Pero kaila, no, alang-alang kita kay 5 June kay mga important sila nga makaduan ba kay 5 June. Para lagyo, pagkatapos ang sesyon, ga-atral-as la dayon? Oo, kaya ang iban sa kay 5 June, no, nag-prepare man committee hearing. Hearing sa budget sa kay 5 June. Andi, naman kita kay 4 June nga magano sila since may mga sako man bala, nirespetar naman sila. Gitiwaan man nato na ginara kay 5 June si Vice Mayor Love Baronda kag si Councilor Shin Marie Mabilog. Actually, si Councilor Shin Marie Mabilog kay naka kay 5 June, we believe nga ma-deliver siya tanis sa iya privilege speech. Kaso wala madayon for some reason sa kay 5 June. Si Vice Mayor Love Baronda, hindi man siya magkatag sa komento anay sa karon kay 5 June kaya man niya nga matutunan niya na kag mag-gather siya na sa mga data balak kay 5 June at least mapresentar niya sang maayo kung may guyad man siya hambalon kay 5 June. Amo na respect man sa aton nga mga officials nga hindi na magpagawa sa mga statements regarding this matter kay 5 June. Kalabanan na sila basta mga amogani natin siyempre kalyado nila ng mga barangay kapitan mong amo na nag-support sila sa nagligal ng eleksyon talaga lang nila nagkaroon pang bakulon. Pero kung mga si Kapitan Wanisa na sang barangay San Isidro Haro ang makasala alabalaban pulihan naman la dayon turutudo. Pero mga kapitan gani pero siyang mga kapitan diri sa Haro sa may dito sa may Buntatala, sa may Takas, sa may Lanit, sa may barangay Quintinsalas, barangay Fajardo, barangay Desamparados, barangay Taytay Sunto, puro nila tanan kalyado. Sa may barangay MH ni Pilaro, puro ginila tanan kalyado. Amo ni sila ang mga nagpang-racket. Amo sila ang mga ginpang-reklamo nga nagbawi sang tag 8,000. Amo ni sila ang mga kapitan nga mga hold-upper. Alang-alang ano nila na birahon kay mga grupo nila na kay 5 Jenny. At si amo lang na kasi 5 June ang wala taman doan kung ano man nila ang mga internal nila nga mga agreements with the barangay officials kay 5 June. Ti aton man nata iman wala bala kay 5 June sang wala sang pinilian, hindi kita mangin selective kung sino lang. Why sang pinilian? Pinilian yung mga lantawabla ko nanong mga styles ang ila sining
pagpalakat sa panggobyerno sa syudad. Ko kuan na di subong mo nga ato subong nga panggobyerno sa syudad. Dawalos kalabanan diri kuan mong paggrupo-grupo. Kung hindi ka grupo, ti ikaw ang hanuton. Pag once nga grupo ka, bisan ginimo mo nga sala, apinan ka magyapon. Amo na ning katabo subong diri sa ato nga syudad. Real talk kita subong amo nang gatutuod kung bisan sa personal pa nila nga interest basta para sa ila kaayuhan kag para sa ila kaaraydan panginmatyan nila na kita mo sa subong ang gina-request naton nga paghatag sang pagpaathag parte sa real property tax ordinance kani hasta subong way sila paathag hindi bla muna kita mo siyempre kalyado mong bain lang da sila muna kaya muna sila kag kita diri sa syudad sa Iloilo nakaangkon kita sa mga opisyal mga ka-K5 Jenny nga ang ila ginapaminsar ila lang nga personal why sila labot sa aton nga mga pumuluyo bati kito hambal ay rin ang gapon sila may kinanglan silang way kadto sakon labot mo sila daman way kami labot sila da kuan ka pa ma-insister ka pa sabat ka pa way sila labot kuno sa mga pumuluyo ang tawag la kuno buko nami pitkon sang kaulugot na kakaulumol na klase katawo no makon mo na ang balon mo imo na nga ano labot mo sila way kami labot na tunto klase ka kuno mo ko nami sulok-sulok ko nang hindi patulay isit ni klasik tawo no sano pa na sila maki sige na lang proceed K5 Jenny. Iya man na K5 June, no? Nihatag na lang sang council sa DSWD ang investigation ni K5 June. Kaya ang DSWD, sige-sige man niya K5 June ang ilang panawagan nga magpalabot sa reklamo sa ilang K5 June. And we believe, no, na ongoing na sa karon na K5 ang investigation sa DSWD since may na sila sang mandate from the National K5 June, specifically kay Secretary Rex Gatchalian about this matter. May ang tanaka kay K5 June kung ano ang mangin desisyon man niya, kung ano ang mangin resulta sa investigation kay K5 June. Idugang naton kay ina sa council kay K5 June. Kumaga, matandaan naton sa pinalikdan nga semana nanging controversial to ang pag-greet or birthday greetings ni Councilor Nene de la Liana man kay Vice Mayor Love Baron because due to ang opinion sa publiko kakipay pa June. It's either nga sincere ang iyang pag-greet o kung may mali siya sa K5 June kasunod nga pag-post no ni Councilor Nene sa picture nila ni Councilor picture ni Vice Mayor Love Baron daw with former Speaker Martin Romualdez. Kaduman man niya K5 June pagwa sang balita may karanasan no? Kay House Speaker Romualdez nga involved siya sa corruption sa flood control projects. Di kumaga na ito nga ang komento sa publiko na do kaangay nga wala sa respeto si Councilor Nene nga BCR Alcalde. Di kaina, as a form of respect, a form of love and sincerity of June, naghatag sang bouquet no si Councilor Nene kay Vice Mayor Love Baron after the session. Kag kung mga nakita naton nga do may gihotek actually si Councilor Nene kay Vice Baron wala yan na actually gin-specify kung ano niyang ginhambal or wala man siya actually ako sa aton kung naayo siya sa apology kay Councilor Nene. Parang hambal niya, ano mo itong nahambal niya kay Vice Baronda, it's between them na kakipag June. Kag ang wish lang sang natungdan sa birthday sang BCR Alcalde nga tani, hindi na mag-ugpas si Vice Baronda kay 5 June. Kay Councilor Nene de la Liana, bakod nga, halin sa una, ulugtasan gaya kay 5 June ang konsihal. Ako yaman, ulugtasan siya kay 5 June. Nagpinastik naman siya. Balaan niya man nga guilty siya mong kay nga balaanon katama. Ano matyagan niya sa aton di mga grade 1 session 51 nga way kay Chindi ko nung buot siya silingon sa iyang greetings. Matyagan niya sa amon mga sa aton mga kwan nag-inagi naman sa naton. Ay wala gin ako imo nang agi siya hindi bla? Actually kay Pabjo kay man nagina-deny. Basta nag-inagi naman siya. Siguro duman niya, siguro dumudamo gabasi ya. Dumudamo sa nagabasi yan niya nini. Inugay na sagi sang eksplikar pa. Kay balaan sang tao kung nag-greet
kung nagagreet ikaw sincero o kung nagapangyaguta ka. Mayo na, at least nagkuhan siya. Naginagi naman siya da. At least may kay naghatag sa buki kay Vice Mayor Ablabaron. Kuhan niya, ginuluuluhan niya si Vice Mayor Ablabaron da. Actually, kay K5 doon nagkutik siya kagul ano man siya pagtaho niya. Nga nagambal man siya nga nagapangaisa sa pasaylo. I mean, wala siya magiging directly hambal siya nga pang isang pasaylo. Kagang actually ginambal niya pa nga ginton anya git or gin-research siya kay K5 June kung ano ang color balasang rosas ni hatag niya kay basi mamalisahan naman kay K5 June. Ay color pink to nga rose kuno ang iya nga ginbakal because it is a symbol sang sincerity sang isa ka person, respeto kag pagpalangga kay K5 June. Amo to ang luwi ipabutyag ni Councilor Nene kay K5 June. Ate, mayad. Kabay pa nga sincero na mabatian ko pagani na nga ang mga post mo sa Facebook, puro naman yung naguta. Ako, Iuron, tagi ka sa opisina, labla barunda, kag, sige na, okay na. Okay, 5 Jenny. Sige, K5 June, ining update ang gradulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Naka-detox ka pa. Report na gikan sa is ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa Biso Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Amo nang mga wala pulos nga kag daw mga pinalagpat nga klase ka olobrahon sa City Council among ilayaw. Kanugon sa ginasweldo tani sila nga tag sobra 100,000 pesos sa ginabang sweldo tani sila kada bulan sa sining mga konsyalta. Wala tawa nyo bala kung ano ka wala gini importante katama nga mga ginahimo nila sa City Council subong. Damo sa mga sensitibo nga mga issues kay 5 Andre. Wala sa ila bungog. Number 1, ang ining AX distribution nga may ara sang kontrobersyal nga nagareklamo ang mga AX beneficiaries nga ginpangkapon sang mga barangay kapitan ang ila nga ginabaton nga 10,000 2,000 ginhatag sa ila ang 8,000 ginkapon sang mga kapitan. Hindi ni sila sensitive. Wala ni sila gapaminsar sa kasubong sini nga problema ini. Dako ini nga kontrobersyal diri sa syudad sa Iloilo. Ikaduha kay 500. Kabati ka nga may nagtindog sa City Council ka maghimo sang isa ka privilege speech kag maghimo sang isa ka resolusyon nga naga-urging or naga-padali kag nagamando sa aton nga mga pulis kag tanan nga mga intelligence, tanan-tanan nga mahinsya sang gobyerno nga pwede magamit agud mga ka-K5 nga usisaon tudo-tudo gid bagtason tudo-tudo para makita kung sino ining tawo nga nagapalapta sang bomb threat sa bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Ilabi na gid diri sa syudad. Tanan-tanan nga mga eskwelahan apektado na tanan-tanan. May isa ka konsyal wag sa mga tindog na magambal nga, I would like to request or this is an urgent matter to amo nimo to nga kinahanglan nga persahon naton ang aton nga mga pulis amo nimo to. Konsyal kamo, pwede kamo sila makahimo dira. Wala Tonyos Mayor Isa. Malabutan kamo siyam-siyam. Padalaan na kamo ni Mayor Isa 100,000 pesos nga reward money kung may sino makatudlo. O hindi ba na? K5 Andre? Ano sunod sa utok sinasato yung mga konsyal na subong sa City Council? Nag-ano kamuda? May isaway sa mga tindog ganyo? Hindi ka mo concern sini? Sa mga problema sa ngaton nga mga ginikanan kag sang ila nga mga kabataan nga nagakadto sa eskwelahan? Galibog ulo sa mga ginikanan kun bala ang mga kabataan nila pakadtuon pa nila sa ilang eskwelahan subong. Bangod sini sang massive nga bomb threat nga ini mga ka-K5. May isa sa inyo may nagtindog blada. Ang yampak-yampak nga eskwelahanon kag inagi among obra nyo da sa may City Council. O gabilik sang ilik. O hindi ba? Nano kasi ka mga utok inyo na daman?
Itong mga bata, jutay ka muna sa City Council! Oh, kay Bandre, kay initulo ko, subuno ko namin. Oh, kalma. Unugot na gida. Sus. Daga, utas ko. Dung gina, dung ko na. Sus. Bilang bilin isang, sang computer na eh. Ay, pahurabo ko ni Senyo Cruz City Council na krono. Pila bilin naman, yawan ba si mga disgrasya tadi mo yung mamalahiran tadi kay Boss Doc Ram. Ulugot. Kaki-5. Ang concern nila yung pa-cute-cute to sa City Council. Mo tong ilayaw, pa-cute-cute sila to. Panamin namin lito. Mani mo to, panamin namin da. Huwag isang may isa nga nagtindog. Daga magambal nga ba? Seryoso na yung problema sa bomb threat ne. Itudlo nila na iya sa chairman na sa Committee on Peace and Order and Public Safety. Si Sidfrey Cabaluna naman ya. Nagubrato kahambal nga silinga kinanglan na muni mo to. Daway man tupa yapon. Mga kaki-5. Para nga may pwersata ni, dapat isulod ina sa City Council para bululigan sang tanan-tanan sang Ugos Bade. Para bululigan sang tanan-tanan nga mga kunsyal, hindi na pwede suluhon sa isa lang katawo. Kay ang pagbululigay kuno as a team, mas dako ang mahimo niya nga puwersa para nga makapangita sang mayo nga resulta. Agod nga matagan sang pagtamo dayon. Ayun ang problema sa aton nga mga pumulumos, especially nga nagalalain ang mga kaginikanan subong. Galibog ulo nila kung mga kabataan nila paskulahon pala sunod nga adlaw. Kaya pagkatapos kansilahon malagkanugol sa mga plitik sa mga pabalo nila sa mga bata nila. Kaya di Blacky 5 Andre, ang iba sinadira madiretso sa eskwelahan dulong bata nila tapos diretso sa obra. Pagkabati nila ng bata nila ginkasilar ang obra or ginkasilar ang klase, magwa sa obrahan nila. Yan na obrahan la sugaton la bata nila. Mayob na. Natawab lang hool ang ginhimo na sa aton. Huwag ka mo sa mga ginhimo ng mga pasubong sina nga bisan sa gamay nga bagay nga makakonswilo man aton nga mga pumuloyo. Sang ginbuto nila kamo? Ginbutang kamo nila dira sa City Council para gid lamang mga kakifay nga magbinanihot da, magalinampagak da. Sang ilik nga kay di patula nga ugtas ko. Inom tanay di trebayo Blacky 5 Andre blood yung makuan ko duma high blood. Galing kung makakadlaw ko madula dayon ng high blood ko. Kung si Tatay Dolphy Tatay Dolphy bla ng si Dolphy Kison. Laughter is the best medicine ko namong. Akik-akik ka pagkatapos gulpi ka lang makadlaw. Madula man ang kuan, madula man high blood mo. Pero mas nami gid nakaki-5 kung makainom kita sang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio mga kaki-5 isa ini ka food supplement na ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na gid siya batok sa mga virus pareho sang dengue kag iban pa nga mga viral and bacterial infections mga kaki-5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ganahimo sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga kaki-5 ang nga halin sa D3 Bio ginahi-consider naton nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga kalikasan. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K, mga kaki-5, isa ina siya ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas ta sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue. Gani sa aton nga mga tagpalamati hindi gid magkalipat
para proteksyonan ang aton kaugalingon kontra sa mga baratian katulad sa mga viral and bacterial infections. Inom kita sang Clinica D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa mga baratian, labi na sang dengue. Kung gusto ka mag-ayo, mag-Clinica D3 Bio. Ang aton nga oras alas 8:49. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagunga paglao. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Mani. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadadagdan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon
kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga daton nga oras karon. Kalabor kita sa 58 minutos na karigad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad sa iluwanan nato na mga balita nagka-informasyon nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga ka-K5 sang sudasod nga mga bomb threat. Yan ayan kabilog ni mga kala biktima sang bomb threat halos tanan nga eskulahan subong sa
bilog nga syudad ka sa probinsya si Rilok bato nya bam threat to. May gabi gali ka peribiboy kadis da sa East Baluarte ipamati diri sa ato sini nga pangalagad no. Subong man mga ka K5 daw subong lang nga adlaw pitog ka eskulahan ka baton sa bam threat sa sa inang diri sa syudad lang sang Iloilo mga ka K5 no. So pagid no kag may latest bra kita sa sa ining balita parte sa AX distribution. Ano nang latest? Nabalaan ta na bala kung diin ini kag kun sino. Kung sa diin naghalin ang kwarta, sino nagpatigayon sini, sino naghimo sini sang pamaagi para nga makalabot ining kwarta ngini di naghalin ang kwarta, di naghalin ang pundo. Check naton report impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim. K5 John, wala untat no ang mga bomb threat o kan mga pamahog nga nabaton diriya sa pila ka mga bultuan sa may syudad kag probinsya sang Iloilo wherein dire gani no as of today November 19 K5 John nakabaton no sang bomb threat una kay inaya dra sa may Iloilo National High School wherein gindeclare man sang explosive ordnance disposal o kun EOD sang Iloilo City Police Office nga cleared. Similar man no ang ginasundan diriya sang West Visayas State University o Convipso Lambunao wherein amo ni sila no ang nakabaton sang hindi lang message kundi mayaraman no sang voice recording nga ginpadala sa ila sining messenger kay K5 John kag accordingly ti amo to nagapamahog nga allegedly may gintanom nga mga bomba kay K5 John kag may certain voice we don't know lang no kung AI generated siya or real voice kay K5 John no pero one thing for sure nag-record siya dito somewhere CR ato siya kay K5 John kung pamatian nimo nga man ano ganini naga-echo tapos sa puntalim tanya pa script yang balihay amo na nag-send ako ng K5 John mo amo na ay gali may ara. Di bebe pabati tabi K5 dahil gida K5 Kima kay pabati namon sa mga tagpalamati naton. Bebe pabati tabi. If you can act up quickly, I'll be sure to plant more. Your school doesn't offer the quality education you all claim. Thankfully, I was helped to know where to put the bombs there. Your security at your campus is not that tight anymore. I've asked help to one of them. Ikaw K5 John, limtan niya script is punta. English po kining sigari no? Pero ang tono actually, batian mo, Pinoy siya gambal K5 John. Pilit bala ang pilit ang pag-pronounce siya kay K5 John ang accent niya bala. Daw hiligay non gani do cry. Gani. Grabe nga kuan niyo te. Hindi ni matrace ang aton nga mga pulis, hindi matrace ang aton nga mga expert sa internet o kung sa social media K5 Kim. Usually kay K5 John, ang ila nabi nga ginahimo is kwaon no ang IP address kay 5 John no. For example, kung sino ning user, especially kapin pa kung naka-login siya sa mga computer bala kay 5 John o kung to any mobile devices man no. Pero usually accordingly ang ining mga IP address na may certain duration ng kay 5 John kag doon ng information naton mo galing subong diri sa amo ni nga mga incidents as of this time do wala pa sang natumod bala nga mga suspect kay 5 John ang aton sini nga mga otoridad although nagtipon-tipon naman gani kay na no diri sa Iloilo province nagmeet si Governor Arthur Defensor Jr. sa Department of Education sa taga National Bureau of Investigation DICT as well man no sa mga taga NTC kag other pagid no nga mga concerned agencies kag mga experts man kay 5 John pero usually nakita naton sa mga national pagid na kay 5 John mas
dasig last time to mo may mga tracking sila dito sa mga central office naton sa mga NBI. Medyo madasig-dasig nung ila sini nga pag trace kamay pa nga may makabulig man diri sa aton sa lokal K5 John kay di man naton ni may mo nga adlaw-adlawon na ni ang mga pamahog kay inagani man no dito kita sa may nagkadto man kita to kay na mga around probably 2 PM or manog last stress na to nakabaton man sang pamahog to ang mga taga University of San Agustin Basic Education Department dira sa may Sambagharo kay 5 John. Kay na damo no sa mga girikanan nga nagakinaran-karan kun diin makadto bala no kog ang ilang mga salakyan nagasinumbali lang tungod no nga nagahingagaw silang makasugat sa mga kabataan. Dito man kay na nakalabot man sa may Pavia sa may Balabag Elementary School nakabaton man sila dito sang pamahog as well man no liwat nakabaton sang bomb threat ang Iloilo Merchant Marine Schools na may banwa man sang Pavia kag ang St. Therese Magdalo site kay 5 John. So actually ti amo na gani no nga nagapanawagan diri ang mga pumuluyo nga padasigon pa sang otoridad naton ang pag-trace sa kung sino man ang sa likod sini kay 5 John pero yang iban diri nagambal nga although nga iba ni pamahog lang or maybe pranks o kung ano man ding motive yung kay 5 John pero may mga nagakabalaka man bala nga mga ginikanan kay ang iba nga mga ginikanan nagambal nga what if abi maabot sa punto nga mangin kampante nakita kag to maabot sa punto nga matuod gali mayara kay 5 John so iba na ang kabalaka kag ang tawag na ang trauma man bala no nga mabilin as of this time according man gani no sa Department of Education diri sa Iloilo Province kag sa Region 6 man mismo no nagpagawa man sila sa statement wherein ang imuon man nila is of course no strengthen man ang security measure sa mga eskwelahan naton diri no sa may Western Visayas kay 5 John wala kita gani kabalo kay do na notice naton probably basi na namian ni bala ang ining suspect kung sino man ni ang ang tao sa likod sa mga pamahog nga makitaan bala nga do effective somehow o kung nag-react man ang mga tao may kung siya ang tao. Actually sa pagkamatuod ni kunin mo lang tawon ni may diferensya sa utok ni. Bo sino may kuan siya yan ang ibalatian ni matiyag kong tao gani kay nga do psychopath. Do psychopath sablay na blang nanamian siya nalipay siya kun may ara sa nga matunto may ara sa do nalipay siya bala kun may mga tao blang nga nagkulbaan na do nalipay na saya. No, so botchilingon blatian may balatian sa utok ni. Oh. So dapat kung dakpan ni operahan ta utok ya kag tawon ko nung sulod sa utok. Alalangot pa nga brain cells siya. Ang ang iya to nga tingog to gin kwanto gin pa-eco ya lang to hindi kasi nga sulod CR siya. Gin pa-eco ya lang tingog niya para nga hindi gid balaan gid masyado bla ang yang tingog kay hindi ma-identify masyado kay 5 Kim. Actually subo nga bidamo man sa mga applications pwede ka edit sang tingog mo kay 5 John tingog mo gani nagliga to nagimo nga lalaki daw si K5 aron tingog mo. Ari ka baluman ko na mo. Interview mo ton legal bla sa kwanto sa AX sa beneficiary bla to. Ano tong natabo mo nga, kita mo tingog sang imo nga interview babae siya pero tingog ya lalaki tapos ikaw ka matsugali simo kun maglalaki ka no. Nabalon ambalan ka kay 5 John mo basi damo pagalaga sa akon yung mga babae. Okay. So muna sa mga tingog ni hindi mo ni matrace kung anong kung ano tingog ya kay nga budlay kay nga damo sang mga kwan subong ang nami sini mabalaan ang IP address kung sa diin siya plastar sang iya sini nag-check-in nag-login yes kung sa diin siya nag-login and then pagwa siya mabalaan gani kung diin na nag-login like for example sa mga public computer center bla dra si abe ito at least kung makita tana sa CCTV kung ano itsura ya hindi bla. Usually kay 5 John tama na even gani na kung i-delete nila or deactivate nila or kung ano man himuon nila sa account nila kay 5 John. So matrace na nila. Yes, matrace na nila Ang hindi ba lang aton nga regional anti-cybercrime
unit. No? Ang Rako tabla do may hinalungong sila sa mga kasubong sila. NBI kabalo man sila, hindi bla? O galing Subo nga, bikay damo-damo, probably overwhelming man balaki 5 John, ang number sa mga nagapadala sang sining mga mensahe. Timakon mo. Sari-sari nga tawo? Iloilo alone, do 27 or 26 na kay 5 John. Di sari-sari na siya nga tao ang nagapadala, hindi kay siya lang isa? According diri sa kapulisan naton, hindi pa man sila makakonclude whether isa lang ni or grupo ni kay 5 John ang nagahimo sini. Kay may possibility nga base ang iba ni nga mga account kay 5 John, lain man ni nga mga tao ang nagagamit kun grupo ni kay 5 John no, kun isa lang man gid ni. Pero may nakita naton sini nga kapulisan nga somehow do medyo similarities bala no sa pagpadala sang mensahe, sa mga pagplastar bala kay 5 John no sa message sang sining ginapadala nga mga pamahog kay 5 John. Okay, so anong kwan man anong may imo sa aton nga mga pulis ni ano nila ni pabayaan na nila ni. Ang problema sini kay nga aton nga mga ginikanan bla galibog ulo nila kung ano imuon nila kung sa sunod nga adlaw pa eskulahon pa na bata nila. Kay pag-abot sang bata nila sa eskulahan to, idulong pa na nila. Dugay-dugay, may balita nga gin-cancel naman kay may bomb threat naman. Ikaw imo yang ginikanan, imbes ka ubra ka to, ma-perwisyong ubra mo kay mabalik ka to, kay sugaton mo na bata mo, idulong mo sa balay mo. O hindi bla? Amo gid kay 5 June tikon for example labi na budlayan sila or na overwhelm sila sa number sa mga account bala na nga ginagamit kay 5 June may kay 5 June. May matoka bala sa kada sender sa sining pamahog. Dapat at least mo nang tutukan niya. Dapat i-spread nila ini ang ilang kwan. Hindi na magtudlo ni sa mga pulis kay balaan naman nila tani nimong galing kay ang amon di suggestion man ang bulig lang kami bala sa inyo kung like for example ang sa CPO isa da naka-assign hindi kay magtiringop kamuda isa naka-assign to may body lang siya sunod ang sa National High School isa man to may body lang siya para bala nga matutukan sang tagsa-tagsa hindi kay itingubon mo kay kung itingubon mo masala kagit kung ano imuon mo din ka mauna kay Kim. Amo gid kay 5 John para at least matutukan mo gid kay 5 John no kag ma-plastar mo gid na lang sa puno sa sponta kung for example kulang sila sa manpower o kung kinanglan nila bulig damo actually mga IT experts diri sa may Iloilo nga pwede gid makabulig kay 5 John no sa ila sini nga pag-imbestigar. Kung ako gani sa kay Raisa Triñas no kay Mayor Raisa Triñas ang ginapagwa ina nga 100,000 nga maka-premyo na reward money na sa makatudlo tikay damo-damo ni tikay karon matudloan na karon 27 man kakwan ka sinmel ang imong ipanghatag kun ako sa imo no ano ay ginatudloan ko ni sa PD kung sa bagay ti UGT pa man ang kwarta nga naho gamiton mo na nga ipangbayad sa mga IT expert. Kag ang mga IT expert, amo na ang imo nga gamiton para magbulig nga mag-trace up sang sining mga IP address sang mga pagwa sang mga bomb threat nga ini kay 5 Kim para nga madasig bla kay damo kita sa mga IT expert ti kun hulamon mong ila nga mga trabaho swelduhan mo sila para nga at least magatrabaho sila sa insakto kaya mo man na ila income da kay 5 Kim. Amo gid kay 5 John kay syempre kun ordinaryo kaya nga tawo ka kay 5 John hindi ka man niya ka makatudlo sa kung sino ang naghimo gid sini kay 5 John bisan gani iba ni nga mga naka-eskwela sang computer engineering nga mga estudyante pa lang subong kinahanglan gid ang level bala of expertise kay 5 John nga madugay na sa mo ni nga trabaho balaan niya kung paano himuon nga ni kay 5 John kag maungasan bala no or kung may plano nga kung may plan A ang ining nagasend sang sining mga pamahog may mga plan B kag plan C pang iban pagid naton no nga mga IT experts kay 5 John. Damo gani hacker ang mga hacker bla pangkuanabla pang pang-hire blang mga hackers bla lang taon ni makita ni kung sa diin ni siya kakadto ni siya panago kundi niya ni gin pamutang ang iyang
kung siya din siya nagapang plastar anti sa magpamahog ni. Okay, 5 Kim. Kung hindi madala ka kay 5 John sa mga pag-trace, pasanag pa na lang. Kung ano tayo, dalon ta to sa ano na lang dalon ta na sa Managulong. dalon na sa sikihor to kag pabut-butan. Oo. May mga pasanag na kay 5 John, no? Sa mga traditional hilig. May ara na? May ara Kita mo gali nang na? may itlog na ginapalibot o gunting. Oo. Mabalaan na nila kung sino nagkawat sa muni, nagkuha sa muni, Ah. na mga gamit. May ara to na samon kay 5 John. May ara man na nga kwan ang tubig bla. O mabutang ka sang tubig tapos ipatuluan mo sang kandila. Tawas. Kandila tapos ikuanan mo, bukan mo sang itlog. Makita mo rin ang pormada, ya, mabalaan mo kung sino, nasa kung itsura, ya. Babae o kung lalaki. Babae o kung lalaki. Dran lang guro na, pakwanta na, ipabut-butan tan lang guro na, kung hindi gani, ano gani, paluy-aluyahan. Kada hindi madala sa, hindi madala ni sa expert na to, no? Paluy-aluyahan tan lang guro ni. Sino gani man nagluya sa una itong kilala ko nga, si Chay, sino ito man? Si Chay Puring. Si Chay Puring nga manugluya to sa sa Puntibidra. Siya lang guro ni paluyaw. Hindi naman makita mo, dalatan na sa lango, pero sa pagkapatuod lang, seryoso, ini nga problema naton diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo kay 5 Kim. Amo gid no, ti kay hamakon mo, halos sa tawad la wala kapalo kung may mga pamahog ka naman mabaton, cancel naman sang klase. Iba ni gani naga-excuse na lang no, mga ginikanan nga naga-opisina, agud lang no nga masugat ang ilang mga bata once nga masuspend ang klase sa tunga-tunga sa adlaw kay 5 John no. Ang So akon kilala, siling ko way kagalagaw haw. Siling niya, hindi ko na siling niya, limitahan ko na siya sinilagaw-lagaw siya sa mga madamo tao nga lugar bla, sa mga mall, sa mga eskwelahan, hindi ko maglagaw-lagaw. Hindi ko nga parihaw, yadlo ko niya may bumbang. Basip lang ko matabuan niya ito. basta ako na advice sa mga pumuluyo naton sa mga Ilonggo nga for example may mga pamahog tawag na hindi magsobrahan ka panic bala kay kun ka isa kon for example makabati sirabi sa mo ning information gulpi sila magdinaragan basi stampede pa kay Pedro dira pa kamo madisgrasya. Kung way man lang kamo transaksyon kag isa pa siyang ma-advise naton kung way man lang kamo transaksyon sa mga mall sa mga lagko nga mga lugar sa mga damo tawo pagpahimonong sa balay nyo to ka magpamulumot lantaw ka, kuhan ka mo, mati ka mo music, mati ka mo K5. Safe na safe, gi ka mo daya, kung narak mo sa balay nyo. O hindi ba, K5 Kim? Basta ang gina-challenge ni subong kay 5 John sa mga otoridad naton nga matrack down ni kag matrace hindi na pagpadugayon pa hindi as soon as possible. Kabay pa, tanong kuhan daw ay kamo ka bati nga pagwa sang statement ya city director naton sang Police Colonel Lasada Police Colonel Kim Ligada. Ligada. Lasada. Sa Ligada. Ligada gali. Sino ganing aton nga regional director? Si Police Brigadier General Josefino Ligan kay 5 John. Ligan no na kuan tabi ni kuan statement si actually may mga statements na sila kay ina na interview man kay may mga press cons na na-report naman doon ni K5 Karen Badilla kay 5 John. Actually may mga ginahimo naman sila nga tikang no kag mga coordinations sa nagkalain-lain no nga mga stakeholders diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo even diri no sa may bilog nga Western Visayas. So accordingly ipadakop wini kag presohon gid kay 5 John once nga ma-identify kun gapamati manabi sa aton kay 5 John no laban nga pamati na siya lipay na sa mong siya to naman gibalita naman siya oo niya tingog ko batiyon niya nami pamati na siya laban hindi na niya pagimuon kun way siya pamati nalipay na sa mong pagbawas kay ibalita mo nalipay pag ginasal siya to naman otro sa kadlaw kita mo tong batian mo to tingog ya garakak siya daw si Satanas. K5 Kim.
Amo na kung kaisa may mga send man sa aton sang information sa page naton. Subo nga ginahimo naton is ginapasa na lang anay naton no sa kapulisan kay base maka-trigger pa kita kag masahuan gito diya sang sining nagasend sang pagpamahog ka kay 5 John makita niyo ro gin post dayon sang K5 ho. Salaman sila dayon ho. So actually amo na subong naga-cooperate man kita no sa mga hingyo man sang mga kapulisan naton kay since nga do na balaan naman nila blan or na-track na nila ang tawag ng panggiho sang sining gasen sa pagpamahog kay 5 John kay the more mga ginasapak kag nagapost kang nagapost the more man siya nga nagasend Panamit pag siya nga panamit. Nami na gani pasindon sa nga pasindon para nga sa ulihi makita tal niya ato dra kada gili dapit tari mo ay. Pero actually kay 5 John kay dibla ang isat wala sang klase until 22 na mo. Oo, balaan niya man kay 5 John niya wala klase, wala man sa nag-send sang bomb threat. Tunto. Balugid gay. Maalam. Tiway bomb threat gali yang isat. Subong adlaw kay 5 John sang sumugod sang nag-cancel sila da sang klase. Ate, pag may klase na may ara naman na may bomb threat naman na. So may mga nag-suggest na ni kay 5 John nga what if no ma-suspend na in-person classes subo nga semana nag-i-observe ta kung anong manginhulag kag kun may mga pamahog pabala nga ipadala ang ining padala sang bomb threat bala ka kay 5 John effective at least mabalaan mo kung anong mangin aksyon niya or himuon niya kung balaan niya nga wala sang klase tanan diri nga may eskwelahan. Laban ang may bomb threat sinabi mo kun ano mga mall naman. Tiway naman eskwelahan mong way na klase tanang eskwelahan ti sa diin kabi mabam threat be kundi di simpre sa mall naman tapos yung gay kibot ka sa City Hall na hindi gani sa Capitol na. Pero actually kay 5 John may mga information nga ang iba niya mga malls actually iba niya may mga mabaton man galing kay balaan man nila nga pagsulod mo pa lang daan sa mall kay 5 John ginarikisa ka na mo. Gina-check ka na ate confident sila sa ila sila yung mga security nga security measures nga ginahimo ka kay 5 John. For example sa SM magsulod ka gina-check ka sang kung bahi ikaw may security guard nga ga-check ka din sa babaw padalong pati sa bag mo. Why man galing sila ga-check sa mga underwear? Mamot makaigo na dang bomba. Pwede. Kuan man lang namong kalabanan siya na iban siya na. Galing kay ang mga malls si 5 John just like sa SM may dibla may may anyan kada nga gahuni. Detector. May metal detector sa mga metal na balakag sa mga nana mo na mga explosives or mga tawag na mga patalom kay 5 John ma-detect ya. Kung ang kuan bale kung ang bomba bigin himo sa cellphone abi. Hindi man nila ma-confiscate ang cellphone, di ba? Wala lang kita kabalo ka kay 5 John kung ano ni mga pamagi naman niya para sa paghimo sang sining mga explosives may ara nga mga bomba paano nila ma-modify. May ara nga mga bomba nga ginhimo sa cellphone lang ginabutang. Tapos paringon na siya tawgan abi pagtawag na pagring niya malupok dayon. Narabatian ko na sa mga pelikula kag iba na tabo sa nguna mo. Amo na kun nga may signal jamming kita kada dinagyang hindi ba? Na nga may ginahimo nga may signal jamming kada dinagyang tungod kay para nga ang mga pulista hindi na magproblema pa sang pangrikisa kay may mga ara nga mga eksperto nga nagahimo ya sang mga bomba nga ginagamit ang mga cellphone nga paringon mo to pag may signal siya pag paring mo pag raging ring niya malupok na yun na muna. Like for example, mga mall na abi karon sudlo nila to tapos ang ilaging gamit kang bomba cellphone, i-confiscate na sang gwardyang cellphone. Aba! Dapat pati cellphone dapat ilantawon sa mga gwardiyan. Bebe pala to cellphone be. Gwapang imo nga uyaba. Nahisa ka lang gali. Pero ato ni kwan ni mong nang tuod man may mga kakatabo nga mo na hindi bla? Amo na gani kay 5 John especially sa mga luwasong pungsod sa mga may mga high-tech technology or may mga high technology naman bala no. Mga eksperto, mga ginpangtunan labi na gid ining mga kwan, ining mga ano panaw sinagani sila mga ano panaw sinagani sila man.
mga pares bla sa mga ISIS bla na, ano ganun na sila? Oh, mga mga kundri sa aton, mga rebelde, pero may ara pag ng isang term nga ginagamit sila, hindi bla? Ah? Mga terorista kay Na, Pedro. mga terorista, mga terorista, kuan gina sila, tuon gina sila ya, kung paano sila makahimo sa mga bomba nga hindi ma-detect nga, tapos may mga suicide bomber na sila, hindi bla? O kabay pangaway na diya sa aton si Lilaw kay Helen sang una daway may sa may galupo ka bomba di sa aton. Magluwas gid lang kung makita kita ang granada ginwigis dalan di bla. Yes, kay 5 John. So far, ang mga nabatian naton, tiban mga granada nga mga napudyot sa dalan, mga ginapang bilin-bilin. Pero so far, no, na aktuhan man tayo no, sa aton sa ring explosive ordnance disposal. So kabay pa, nga ma-address ini, kag makabulig man, kung maka-request sila sa national ka kay 5 John, mas manami. Kaya siyempre, dako naman nga problema kay 5 John, modriya sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kaya nagakos na siya bala nga ma-disrupt ang mga activities sa eskwelahan, kag even no, sang mga tao man, mga negosyante sa palibot sa mga eskwelahan. For example, sa mga naganegosyo da sang photocopy o mga printing nga kay 5 John, apektado man sila. Sino pa na customer mo kung wala na mga estudyante kay 5 John. Ang manok baligya siumay. Mga manok baligya siumay to sulod sang westo, galalain to, karapanos mga siumay nila to. Mga sige. kalenderya mo sa eskwelahan, laki pa doon, mga kalabanan, suki, na nila, no, mga estudyante. Mayo lang to ya sa di kamay, kay bisan wala estudyante, damot ya kadto. Yan. Nagpahuway to kaka. Ano? Nagpahuway sino? Dala man akong kaisa mga tawhay. kulukaon, sa sobrang nila kasako, walang sila kakaon to sa di kamay. Hindi pagpatami ka advertise ang di kamay kay base kung dito naman na ipadalaan bam trete ni kakaon to. Hindi sila katultol to. Sige. So anong latest sa kwan sa aton nga ayuda nga kwan nga follow-up? Anong latest subong? Actually, kay 5 John, kaya man na nag-request pa si K5 Jenny sa mga datos Ranal, no, sa may Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Region 6. Pero muna, nga may ginapatigayon man nga investigation both regional office and national office kay 5 John. Kaya accordingly, based man rin no, sa mando ni Secretary Rex Gatchalian, ang kung may mapamatud-an kay 5 John, gusto man nila nga may mapasabat o kung may mapasakaan sang kaso nga opisyal kay 5 John, in kaso nga may nagakaigo nga ebidensya batok sa ila regarding no, sa pag-iban o kung pagbuhin sang saning assistance to individuals in crisis situation, considering baga ni naton nga ang AX yan para na sa mga tao nga nag-agi sa krisis. Pagyan mo naman sang panibagong krisis, agi sa korupsyon kay 5 John Klein man. Amugid. Kag dapat kuan gini dapat hatagan pagtamod ni President Bongbong Marcos ni. Kay once mahatagan ni pagtamod kag mahapinahan ining mga kawatan nga mga barangay kapitan nga ini, no? Sigurado mabalik gid ang honor kag mabalik gid ang respeto kag kredibilidad sang presidente ta. Hindi ni siya maapektuhan sang isyu korupsyon once nga mahimo niya ini kag masampulan niya ni ining mga barangay kapitan ng mga sungak-sungak ning mga hold upper nga niyo. Okay, 5 Kim. And actually, probably hindi lang nidriya sa syudad sa Iloilo nagakatabo ang amuning pag-iban-iban. Kay dugay na ang mga sistema. Dugay na ni. Kag gakatabo ni sa iban man to nga mga lugar. Galing diri sa syudad sa Iloilo perti kaasab gid sa mga kapitan. 80% gid. Halos 90% mga kapitan di mga kawatan. Kawatan sang kwarta sang tabo. Ano? 80% gid ang kuha nila. Oo, makon mo sa 10,000, 8,000 gid ang ila. Kita nyo kung ano kadalok-dalok mga taong mga kapitane, pero kung nami pangkumpulon. Basi wala pa nagoro nagsunggod ang mga pumuluyo nila kung 10 o kung 2% lang yun kuha. Tani. Pero miro gani, isa lang kalibo. Imbes nga,
10% lang gani. Galing ka sa ulihi, gin konsensya. May konsensya pang mga buwisit nila. Kung base kung may mando ngayon mo, anyo 2,000 para nga ang Atong 8,000. sa Arevalo kay 5 John. Damo man, bisan dira sa may Taytay Sunto, hindi bla permiro, 9,000 man naging kuha. Tapos ang ulihi, ginbalik ang 1,000 dito, panghatag kuno sa diin to nga apartment kuno ni Kapitan to. O hindi bla? Amo man na dito. Mamala sila nga para reason na lang nato na. Muuntan lang para uniform, sumul na lang tanan. Permiro 9,000 mong tag 1,000. Sang ulihi, guro nagsinggit tong sa babaw tong gasinggit guro tong babaw nga hindi mo lang 2,000 para 8,000 aton. Agay. Kay turungaon gali nila ni sa December. Makon mo dra sa may barangay Taytay Sunto lang tawabla no 26 kabilog ang mga ginpanglista nila nga mga beneficiaries naton. Nagbaton sila sang tag 10,000. Gin total naton ang sa 96 ang 96 ka 8,000 ang isip-isip naton mga 768,000 gidya ang ginbalik sa ila. Tag duwa-duwa na kalibo ang sa 96 to ang nasubra to ang nakuha nila nga tag 8,000 gin total naton 768,000. Tiara na sa kamot sang mga barangay opisyal, ilabi na gid ni Kapitan. Tapos mambalsa nga ula sa kabalo, linumsan da karon sa Taytay ay. Tapos ngayo kapabulig to sa kay Sila. Lintukin ka karon kay 5 Kem. Ang bali pa nag-ani kay 5 John, siyang nag-interview katablet to. Ang balyati kon ginkuha na namon tanin nagatulong ay na kami subong. Din tago nyo tungaon nyo dayon sa December hambal ni Irene. Ugay na kamuda, mas style pa kamo. Kag mambal naton nga valid ang ining mga reklamo kay nilang isa. Yes. Kaya for example, isa lang kay 5 John, mambal ka pa makambal ka pa nga ay himo yan ay kontrapartido ni, ay ginagubaan niya ni si amo ni. Pero hindi lang isa ka barangay, kundi tanan halos tanan nga nag-pay out kay 5 John sa NAEX. Kag nga ang gin pauntat ni Raisa kon insakto ilang nga tagtaganay, hindi bla? Gin pauntat hindi bla, gin pa cancel ana, gin postpone ang payout kay damo patanin na sila nga payout nga iban mong kay kalabanan parang Haro and Arevalo pa lang nakapanagtaganay kay 5 John mo. Duwa pa lang ka district ang Arevalo pa lang kagang Haro, mo to yung pasulabi nila kay nga amo tong mga leaders na nga daogid sila mo para kuno ni sa mga political leaders kag sa mga barangay kapitan galing kay way sila sang gamiton gingamit nila ang mga pumuluyo. Din ang mga pumuluyo naman way kabalo nga gulpi lang gingamit lang sila, ginhambal sila, ginambalan sila nga 1,000 inyo daha. Ang 9,000 ibalik mo sa amon na kay amon na yang mga barangay leaders. Karon kay nagpiait. Amo na kung nga ginahambalan nila ang mga tao nga nagreklamo nga mga wala kuno utang nga kabalaslan kay nga bisan hindi para sa ila para tani na sa mga kapitan kay sa mga barangay leaders gin panglista mga ngalan nila tigin gamit man nila mga tao nga ini hindi bla kay 5 Kem. Amo gid kay 5 John. Kon pamangkoton mo sila tanan wala mo sila kabalo May namangkot gani diyon nya anong qualification sila nga para nga mag kuan para nga maka siya yon niya may gabi, siya boss kapulot, siya diri sa amon sa may Santo Niño Sor, niya Trinity. Uli niya wala, hindi kami makakuha sa ngaik siya. Niya mangkot lang ko abi kung anong kung ang qualified sang imo nga balay para makakuha ka sa kagmalista ka sa AX sa Bagyo Tino. Niya please answer. Ako pansiron mo. Ang akon nga sabat simple lang. Dapat lapit ka sa kapitan. Dapat membro ka sa mga leaders nila. Dapat inang kuan ka ng pamilya ka sa kapitan. Utod ka, parinte ka. Dapat sa malipot nga sugilanon, dapat lapit ka sa luwag sa kapitan. Amo na makabaton ka sa ngaix. Kay 5 Kem? Amo gid ka kay 5 kay 5 John, tibisan diin man yung mga transaksyones. Ang permigin man ginhambal yung priority gid yung mga malapit sa luwag. Palapit na di mong sa pangabuhi, subong sa kalibutan, labi na gid diri sa Pilipinas, dapat sip-sip ka, hindi ka sip-sip, magutom ka. Mauhaw ka gid 5 John kung hindi ka masip-sip. Hindi ka sip-sip, mauhaw ka gid. Kaya galing ta chimpo kay 5 Kim. Sige, kay 5 buwas naman buwas naman may last mo pa buwas subong ang semana mo. May development pag ita buwas nami pag mga development ta buwas no?
I-check naton buwas ang mga update no regarding sa sining issue. Despite nga may mga bomb threat nga ni K5 John, no, hindi man nagyapon matabunan yung issue sa AX. Amo ning pinaka-controversial nga AX na bomb threat na yaway na tupa laban-laban na ya. Palupad lang na diri sa aton sa Pilipinas, labi na gid diri sa Iloilo, wala ya sang natabo nga mga paglupok sa mga bomba di humari sang una sa history. Magluwas gid lang kung may mga granada gin panghaboy o kunano da. O kon may magiging pangtanom nga inang landmine to sa bukid o pero yan sa mga NPA. Pero siling abi nga bomba, way sa may lupok bomba din isang una sa history sa Iloilo ya. Kalabanan nga lupok nga bomba to sa Mindanao. Kay 5 Kim. Pero amo na kabay pa nga Halong lang ta. ma-address both issues K5 John. Kag halong lang kita tanan ta halong ta kay mantiway ta kabalo basi blag kon magtuod. Mangin mangin vigilant, mangin alerto lang sa palibot, pero hindi gid niya magpanic, no? Kasi syempre kung magpanic ka, lain ang mo lang presence of mind mo kay 5 John kung kaysa kadula. Yes. Ang inyong mga information ang idadulong sa inyo sa Power Trio sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy, among MyTC DTX 500 kag D3 Bio. Pod sa patrol, K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, mga K5, balang ng tiyempo ta, damo patatani sa mga issues ng pagkatalakayon, no? Dawan taga ni katalakay sa kontrobersyal nga balita sa nasyonalo. Mga K5, no? Galing kay, sige lang, buwas patimingan ta buwas kay Wibis, may programa pa man ta buwas, no? Last day of the week naton nga program buwas. Kag sa aton nga mga followers, pasensya gid. Buwas lang ko, buwas ka mo. Comment nga namo kay parang maisa-isa ta kamo basa buwas gaan ta kamo tiyempo buwas diri sa ato sining nga pangalaga. Inom lang kamo ana isang klinika DTX Coffee Mix ga kafe kana ga detox ka pa. Mo ning kafe mga K5 nga makapanami ni kay makapaniwang sa lawas ta. Wala labot sila nga makapaniwang sa lawas ta pa-detox sa lawas ta kag makapanami sang aton sininga inang digestion ang klinika DTX Coffee Mix mga K5. And of course sa mga lalaki naman nga nagamatamat na punder ang bumbilya nyo, pasigahan nyo at bumbilya nyo gamit kamo sang Extend Food Supplement for Men para nga magnami ang sirkulasyon sa dugo ta kag nagahatag extra energy sa lawas ta. Amo na kung was makainom ka sang Extend Food Supplement for Men, nagabalik sa hubin ang imo performance. Produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Why na kita tiyempo diri sa ato sining nga pagpangalaga, standby na kamo kay DJ Matsukulit sa Laugh Out Loud. Sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako na miyo ka K5 John Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.